Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sa tanan nga nag-view subong sang Facebook Live sang Tingog sang Kaluwasan. Salamat gid nga padayon kamo naga subaybay sa sini nga buluhaton nga iya sang Dios. Kag saliwat bulahan nga gabi sa tanan nga mga viewers kag followers sa Tingog sang Kaluwasan. So I hope sa sini nga gabi tanan kamo dira ara gid sa maayo nga kahimtangan. I hope nga ang Dios magpakamaayo gid sa aton tanan. Sa wala pa naka-follow, palihog na lang follow agon mangin updated kamo sa tagsa kapag live sa Tingog sang Kaluwasan. And then paki-share na lang agod ang mga friends ninyo, ang mga relatives, ang pamilya maka pamati man sang pulong sang Dios. Supli ako ninyo sa sini nga gabi sa pagtuon naton sa balaan nga pulong sang Dios. Ang title sa aton nga topic sa sini nga gabi, paano maangkon ang kabuhi nga wala sing katapusan. So ang verse nga pagatun-an naton sa sini nga gabi gingkuha ko sa Book of Mateo chapter 19 verse 16 up to verse 22. So it's another story nga na-record sa Biblia na hanungod ini isang isa katawo nga nagahandom gid nga maangkon niya ang kabuhi nga wala sing katapusan. So hibaloon naton kon naangkon bala niya ini o kon wala. Paagi sa pagbasa naton sa sini nga istorya. Prior naton basahon ang ini nga story, mga muyo anay kita. Mga kita kaalam sa aton Amay sa langit. Labing gamahanan nga Dios, tagiya sang amon hulam nga kabuhi. Sa sini nga gabi, Father, ginadayaw ginamon, ginahimaya ang imubalaan nga pangalan. Patawad, O God, sa amon nga mga kasalaanan. Kag salamat sinindako naman nga pribilehiyo nga sidiin ginahatag mo sa akon. Tagay ko Ginoo sang kaalam nga langit nun, i-empower ako, O God, sa imubalaan nga espiritu. Agud mapahayag ko Ginoo ang imo nga mensahe. Mapahayag ko Ginoo ang imo nga katuyuan nga gusto mo gid ipahayag sa amon tunga. Tagay ko Ginoo sang kaisog nga masugid ang kamatuoran. Tagay kami Ginoo sang kaalam sa paghangop kag pagintindi sa imo balaan nga pulong. Even Lord, ang naga-view, ang nagapamati sa sini nga tion, i-bless man sila, Father. I-lead man sila, Ginoo. Agud mahangpan nila, Father God, ang imo mensahe sa sini nga gabi. Father God, tinloi ang amon mga pangunahon na ag tigipusoon, agud manginahanda ini sa pagbaton, kag sa pagpamati sa imo nga pulong. Ini nga amon pangamuyo nga may pagpasalamat sa balaang ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Basahon naton ang story hanungod ini sang isa katawo nga nagahandom nga maangkon gid niya ang kabuhi nga wala sing katapusan. So, let's open your Bible. The Book of Mateo, chapter 19.
from verse 16 up to verse 22. So basahon naton diri sa verse 16 nga nagasiling. May isa ka tawo nga nagpalapit kay Jesus kag nagpamangkot. Manunudlo, ano bala ang maayo nga dapat ko himuon agud maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan? Nagsabat si Jesus sa iya, nga nagpamangkot ka sa akon kung ano ang maayo? Isa lang ang maayo, kag wala sang iban kundi ang Dios. Kung gusto mo nga makabaton sang kabuhi nga wala sing katapusan, tuman na ang mga sugo. Nagpamangkot pagid siya. Ano nga mga sugo? Nagsabat si Jesus, hindi ka magpatay. Hindi ka magpanginbabayi o kung magpanginlalaki. Hindi ka magpangawat, hindi ka magsaksi sang butig. Tahuron mo ang imo amay kag iloy, kag higugmaon mo ang imo isig katawo pareho sa paghigugma mo sa imo kaugalingon. Nagsabat ang pamatanon, inatanan ginatuman ko, ano pa bala ang kulang sa akon? Nagsabat si Jesus sa iya, kung gusto mo nga wala ka nagit sang kakulangan sa panulok sang Dios, magpauli ka kag ibaligya ang imo mga pagkabutang kag ang kwarta ipanagtag mo sa mga imol. Sa sining paagi, mangin manggaranon ka sa langit. Dayon, magbalik ka sa akon. Dayon, magbalik ka kag magsunod ka sa akon. Verse 22. Sa pagkabati sadto sang pamatanon, naghalin siya sing masinulubon. Kay madamo ang iya manggad. So pamangkot sa sininga gabi, nabaton bala sini nga tawo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang sabat, wala. Diri sa Mateo chapter 7 verse 21, nagsiling diri si Jesus, madamo ang nagapanawag sa akon ngalan, Ginoo, Ginoo, pero wala ini nagakahulugan nga masakop sila sa paghari sang Dios. Kay ang tawo lamang nga nagatuman sa kabubuton sang Amay, amo ang masakop sa paghari. So matahag nga ang ini nga tawo, wala niya naangkon ang kabuhi nga wala sing katapusan. It's because wala niya natuman ang kabubuton sang Dios. Pamangkot, kaya mo ining title sa aton nga topic sa sining nga gabi, paano maangkon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang pulong sang Dios amo ang magasugid sa aton. Amo ang magatudlo sa aton sa sini nga mga kamatuoran. I hope nga ara ka mo dira kag pamatian naton ini sang maayo. Tungod tama ini ka importante nga kamatuoran nga dapat naton mahibaluan. Kay basi bala nagsalig kita nga abi naton luwas na kita, maangkon ko na ang kabuhi nga wala sing katapusan. Basi bala nga aton prinsipyo kaangay sining tawo nga manggaranon. No? Nga nagpadayaw siya nga halos ang kasuguan sang Dios, natuman niya nangin matutom siya sa ilang nga relihiyon. No, nangin relihiyoso ang ini nga tawo, but wala man siya nakaangkon sining kabuhi nga wala sing katapusan. So pamangkot paano
maangkon ang kabuhi nga wala sing katapusan? Number 1, tuuhi si Kristo Jesus. Paagi sa pagtuo, maangkon naton ang ining promisa sang Dios, ang kabuhi nga wala sing katapusan. Pagtuo nga sincero, pagtuo nga naghalin sa imo tagipusoon, pagtuo nga matinud-anon dira sa Dios. Kag ini nga pagtuo na sentro gid lamang kay Kristo Jesus. Pamatuo diri sa Book of John chapter 3 verse 16. Nagsiling diri, kay ginhigugma sang Dios ang katawhan sa kalibutan, sa bagay ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Agod ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mawala, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Praise God. Tama ka at hag sa sini nga kamatuoran. Nga ang kabuhi nga wala sing katapusan, maangkon naton paagi sa aton pagtuo kay Ginoong Hesus. Kay sa sini nga dinalan, ginpahayag sang Dios ang iya dako nga paghigugma. To prove nga siya naghigugma sa katauhan, ginhatag ya ang iya bugtong nga anak, nga amo si Ginoong Hesus. Sa pagbayad sa aton kasalanan, sa paghugas sa aton kalautan paagi sa hamili nga dugo ni Kristo. Paagi sa kamatayon ni Kristo Jesus, na angkon naton ang kapatawaran sa aton kasalanan. Ginpatawad kita sang Dios paagi sa kamatayon ni Kristo Jesus. Gani gindeclare sang Dios nga ang bisan sino nga magtuo kay Jesus, hindi na mawala, hindi na maimpyerno, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Maatahag, wala na mention diri nga paagi sa relihiyon, paagi sa maayong buhat, paagi sa pagtuman sang kasuguan, paagi sa pagbautiso, kundi paagi sa pagtuo sa bugtong nga anak sang Dios nga amo si Kristo Jesus. I hope nga ang aton gintindugan nga doktrina amo ining gintudlo sang pulong sang Dios nga paagi kay Kristo Jesus. Ginhambal pa niya diri sa Book of John chapter 14 verse 6. Nagsiling si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kung hindi paagi sa akon. Rason nga wala na sing iban nga dalan. Wala na sing iban nga paagi nga maluwas ang tawo. Wala na sing iban nga paagi nga maangko naton ang kabuhi nga wala sing katapusan, no? Kundi si Ginoong Jesus. No, kundi paagi gid lang kay Kristo Jesus. Madamo sa mga supporting verse nga nagapamatuod, kag ang ini nga kamatuoran hindi na pwede islan, hindi na pwede balion pa. No? Kay ginhambal diri sa Book of Acts chapter 4 verse 12. Walay iban nga ngalan sa idalom sang langit nga ginahatag sa mga tawo agon maluwas. No, only the name of Jesus Christ. No? Wala sang iban makaluwas sa aton kundi si Kristo Jesus gid lang. No kung may ara pa dira nga iban nga paagi nga maluwas ikaw kag maangkon mo ang kabuhi nga walay katapusan kag indi si Kristo Jesus, utod abyan wala ina sing kamatuoran.
isa ina kapagpatalang kag isa ina kakabutigan. Tungod ang pulong sang Ginoo matuod. Ang pulong sang Dios gamahanan. No, kay ang pulong mismo Dios. No, nagasugid ini sang kamatuoran. Kay ginhambal sa Book of John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So kaatahag sa sini nga kamatuoran nga sa wala pang kalibutan ang pulong ara na. Ang pulong kaupod sang Dios kag ang pulong mismo Dios. Kag ang ini nga pulong amo ini si Ginoong Hesus. Sa Book of John chapter 1 verse 14, no, siya ining pulong nga nagpakatawo kag nagpuyo upod sa aton. Si Jesus Christ. No? Kaya ang aton nga Dios Espiritu. No? Rason nga kinahanglan nga magsuklob siya sa unod, magpakatawo si Ginoong Hesus. Agod matuman ang propesiya, matuman ang plano sang Dios, nga ang tanan matinluan paagi sa hamili nga dugo ni Kristo Jesus. Gani ang propesiya natuman nga si Jesus nagpalansang sa krus. Nagpaagay sa iya dugo, agod kita tanan matinluan sa aton kalautan. Mahugasan kita sa aton kasalanan. Si Kristo Jesus napatay sa pagbayad sa aton kasalanan. Gani ang bisan sino nga nagtuo kay Ginoong Jesus nga siya napatay kag nabanhaw kag nagbaton sa iya bilang Ginoo kag maluluwas, maangkon mo abyan ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ginhambal gid diri sa Book of John chapter 20 verse 31, pero ang mga nasulat diri ginsulat agod magtuo kamo nga si Jesus amo ang Kristo, ang anak sang Dios. Kag kun magtuo kamo sa iya, may kabuhi kamo nga wala sing katapusan. Praise God. Tama ka atahag nga ang Biblia, no, gindihon ini, ginhimo ini sa katuyuan nga ang tawo magtuo nga si Kristo amo ang Misaya, amo ang maluluwas. Kag siya ang nagahatag sang kabuhi. Gani paagi kay Kristo, may kabuhi kita nga wala sing katapusan kung kita nagtuo sa iya. Amo ini ka importante sang Biblia. Gani ginhambal diri sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 nga ang Biblia, ang pulong sang Dios, no? Ang balaan nga kasulatan ginhimo paagi sa gahom sang Dios. Agod mapuslanon sa pagtudlo sang kamatuoran, sa pagsabdong sang sala, sa pagtadlong sang sayop, kag sa pagtudlo nga magkabuhi nga matarong. No, amo ini ang katuyuan sang Dios. Amo ini ka-importante sang Biblia. Nahimo ini, nasulat ini paagi sa gahom sang Dios. Ngang tanan nga mga writer diri gin-empower sa Holy Spirit. Kung aton basahon ang Old Testament down to the New Testament, ang mga thoughts diri naga-coincide. No, during the time wala pa man cellphone. Pero nga naga-connect ang tanan kang nagatudlo na hanungod kay Kristo Jesus. Agud masugid
ang kamatuoran nahanungod kay Kristo Jesus. Nga si Kristo amo ang palaagyan sang kaluwasan. Kay ginhambal diri sa Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, kay tungod sa bugay sang Dios, naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Kristo Jesus. Iniregalo sang Dios kag wala na base sa inyo maayo nga mga binuhatan, gani wala gid sing may makapabugal. Maathag nga ang kaluwasan na angko naton paagi sa bugay sang Dios kag sa aton pagtuo kay Kristo Jesus. Ini bugay sang Dios. No, regalo ini sang Dios. Gani ang ginhimo ni Kristo Jesus. No, bastante na. Kumpleto na ang ginhimo ni Kristo Jesus sa cross of Calvary. Ang ini nga kaluwasan kumpleto na. Rason nga hindi na kinahanglan nga dugangan naton. No, nga mga budlay tatudo maghimo ta kaayuhan para maluwas. No, ang kaluwasan kumpleto na. Ang aton lang himuon, tuuhan naton si Ginoong Hesus. Tuuhan naton ang iya ginhimo sa cross of Calvary. Tuuhan naton nga siya napatay kag nabanhaw. Kag batuno naton si Ginoong Hesus nga aton Ginoo kag maluluwas. Ang maayong buhat resulta ini sa aton pagkaluwas, sa aton pagkaanak sang Dios. Kaya amo ining gusto ni Ginoong Hesus, amo ining kabubuton sang Dios. Nga ang tanan nga mga kaanakan, ang tanan nga mga niluwas, makita si Kristo Hesus sila kabuhi. Rason, ang good works, amo na ning resulta sa imong pagkaluwas. No? Kag ang tanan nga mga kaanakan sang Dios, amo ini ang makabaton sining promisa kabuhi nga wala sing katapusan. I hope nga nangin maathag na sa aton ang ini nga kamatuoran. Kay ining tawo nga manggaranon, wala niya naangkon ang kabuhi nga walay katapusan. It's because wala siya'y pagtuo. Nga mismo si Ginoong Hesus ang iya ginaistorya. Wala siya nagatuo nga si Hesus amo ining anak sang Dios, amo ining Misaya, amo ining manluluwas, amo ining ginpadala sang Amay nga manluluwas sa katawhan sang kalibutan. Rason nga wala niya ginsunod ang ginpahimo sa iya ni Ginoong Hesus tungod wala siya pagtuo kay Kristo Hesus. Damo diri sang mga accounts nga nasulat sa Biblia nga si Kristo Hesus nagpahayag sa iya kagalingon nga siya naghalin sa Amay. Siya amo ang anak sang Dios. Siya amo ang manluluwas. Pero bisan ang mga Parisiyo, ang mga eskriba, ining mga leader sa mga Hudiyo, ining mga nagatudlo sang kasuguan, wala nagtuo kay Jesus. Sila man ni ang author sa kamatayon ni Kristo. It's because wala sila nagtuo nga si Jesus amo ang Misaya. Amo ang anak sang Dios, amo ang manluluwas. Pero hambal ni Ginoong Hesus. Dito sa book of John chapter 20 verse 29. Nagsiling diri si Jesus, bulahan ang tawo nga nagatuo sa akon bisan wala siya nakakita sa akon. First God, kung kita tanan nagatuo kay Ginoong Hesus, bisan wala naton siya nakita, wala naton nabatian niya tingog, wala naton na istorya, wala naton na hikapan, but we believe Jesus Christ, our Lord and Savior. Utod abyan, you are blessed. Tungod, nangin anak ikaw sang Dios.
Juan 1:12. Ang bisan sino nga nagbaton kag nagtuo sa iya, hatagan niya sang kinamataro nga mangin anak sang Dios. Praise God. So hindi ikaw magduha-duha nga manunubli ikaw sining promisa sang Dios ang kabuhi nga walay katapusan. Kung ikaw may pagtuo kay Ginoong Hesus. Tuuhi si Ginoong Hesus nga bisan wala mo siya nakita si mo duha ka mata, ginatuuhan mo nga ang Dios kaupod naton. Bisan subong nga nagaview ka lang, nagapamati ka lang sa sining mensahe sang Dios, utod abyan sa sining nga tion ang Dios kaupod naton. Ang Dios kaupod naton kay naghambal sa Mateo 18:20, kung may duwa o kung tatlo nga nagatipon sa akon ngalan, ako yara kaupod nila. Dalayawon gid ang Dios sa aton kabuhi sa siningation. Salamat sining pribilehiyo nga sa diin gingamit ako sang Ginoo nga isa sa magpahayag sining kamatuoran. Ang pulong ng akon ginshare sining gabi hindi akon. Pulong ini sang Dios nga naghalin sa balaan nga kasulatan. Hindi ako magsugid sa inyo kung wala ako sang pamatuod. Hindi ako magsugid sa inyo kung ini nabatian ko lang kag hindi ninyo mabasahan. Rason ginakot ko diri ang mga important, ang mga supporting verses agud kamo makaprove nga ini makita gid man sa balaan nga kasulatan. Nga ini nasulat gid man sa balaan nga kasulatan. Nga matuod gid man nga ang kaluwasan, ang kabuhi nga walay katapusan, maangkon naton paagi sa aton pagtuo kay Kristo Jesus. May pasalig si Ginoong Hesus sa aton. Ano man nga magkalatabo sining kalibutan, bisan pang kamatayon, bisan pa ang mga demonyo, hindi na makaagaw pa sa aton sa kamot sang Dios. John chapter 10 verse 28. Hambal diri ni Ginoong Hesus, hatagan ko kamo sing kabuhi nga wala sing katapusan. Kag hindi na kamo mawala. Kag wala na sang may makaagaw pa sa inyo sa akon kamot. Praise God. Amo ining assurance, pasalig sang Dios nga dapat naton tuuhan kag saligan. Tungod ini matuod. Sala gali ang aton pagpati. Nga abi ko, maghimo lang ko sa maayong buhat, okay na. Magsunod lang ko sa mga kasuguan, okay na. O, abi ko, magtutom lang ko sa relihiyon ko, okay na ko. Abi ko, nga mangin Diyos doon lang ko, relihiyoso na ko, luwas na ko, maangkon ko na ning kabuhi nga walay katapusan. Abyan kung wala ikaw pagtuo kay Kristo, kag kung may iban ka pa nga ginatuuhan, no? Aside kay Jesus Christ, kaluluoy ikaw abyan. Dapat ang pagtuo nimo na sintro gid lamang sa isa ka Dios. Sa buhi nga Dios, sa Dios nga hindi makita, nga mo si Kristo Jesus. No, bulahan ikaw nga nagatuo kay Kristo bisan wala mo na siya nakita. Kasi Ginoong Hesus ang nagpahayag sini nga kamatuoran. Magsimba kita sa espiritu kag kamatuoran. Makapangumuyo kita bisan diin tuod ang aton nga Dios gamahanan. Ara siya sa bisan diin nga lugar. Kung ikaw anak na sang Ginoo, ang Ginoo magapamati sa imo sa tagsa nimo kapag panawag. Ano pa? Nga sa diin maangkon naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. No, higugmaa si Kristo Jesus. Higugmaa si Kristo Jesus. Kay ginhambal diri sa book of John chapter 14 verse 21.
ang tawo nga nagabaton kag nagatuman sang akon mga sugo, amo ang nagahigugma sa akon. Ang nagahigugma sa akon, ginahigugma sang akon amay. Kag ginahigugma ko man siya, kag ipakilala ko sa iya kung sinugid ako. Praise God. Ang aton nga Dios, naghigugma sa aton. No? Naghambal lang wala siya, nga ginhigugma kita, wala bala siya aksyon. May aksyon ang Dios. Ginahatag ya ang yabugto nga anak. To prove nga kita naghigugma. To prove nga ang Dios naghigugma sa aton. Ginhatag ya ang yabugto nga anak nga mo sa Ginoong Jesus. Diri sa John chapter 14 verse 21, so, ang tao nga naghigugma kay Kristo, dapat magbaton kag magtuman sa mga sugo. No? Ano ba lang sugo ni Ginoong Hesus nga dapat naton tumanon? No, ang iya kabubuton aton sundon. No? Ginhambal rin ni Ginoong Hesus sa Mateo chapter 22, verse 37 up to verse 39, nahanungod ini sa duha kadalagko nga sugo. Ang una, higugma ang Dios sa bugos mo nga tagipusoon, sa bugos mo nga kalag, kag sa bugos mo nga hunahuna. Ang ikaduha, higugmaon mo ang imoy sigatawo, pariyo sa paghigugma mo sa imo kaugalingon. No, amo ining sugo ni Ginoong Hesus nga dapat tumano naton ini. No, kung gihigugma ta si Kristo, dapat nahimo naton ini. Nga naghigugma kita sa Dios labaw sa tanan, it means wala na kita sang iban nga Dios nga ludhan kag simbahon. Dios nga hindi makita. No? Kaya kung nagtuo ka sa imo makita, so hindi na amo ang pagtuo. Kaya ang pag-define sa pagtuo, things nga hindi nimo makita. Kaangay sang Dios nga hindi naton makita. No? Amoy ning dapat naton nga ludhan, simbahon ang buhi nga Dios. Ang Dios nga nabanhaw nga amo si Kristo Jesus. Kaya ang aton mga pangabay hindi makalambot sa amay kundi paagi kay Kristo Jesus. Si Jesus man ang nagpahayag sini. Nga ako ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kundi paagi sa akon. Rason ang tanan nga mga pagdayaw sa Dios i-address naton kay Ginoong Jesucristo. So I hope nga ginhigugma ginman naton si Kristo Jesus. Ano pa ang gusto sang Dios? Nga i-prove naton nga kita naghigugma kay Kristo. No? Dapat nag-transform, no, ang aton kabuhi. Halin sa kasalanan, sa kalautan, no, sa tanan nga mga immoralidad, tanan nga kalainan, tanan nga mga butang nga makahuluya sa tubangan sang Dios. No? Amo ining gusto sang Dios nga pabayaan. Kung ikaw nangin anak na sang Ginoo. No? Kung ikaw naghigugma kay Kristo, dapat i-prove nimo nga ikaw naghigugma gid man kay Kristo. Hindi pwede nga naghigugma kay Kristo, nagtuo ka kay Kristo, ginkilala mo siya nga Ginoo kag maluluwas, pero wala may nagbago sa imo kabuhi. Dapat may nag-change, dapat nag-transform ang imo kabuhi. Halin sa kadulom, pagkadto sa kapawa, halin sa kalautan, pagkadto sa pagkamatarong. Dapat bayaan na naton ang tanan
nga kasalanan ang tanan nga kalautan. Nga bayaan gid naton, Brother Vic. Utod abyan san o pa ta mag-prepare. No, san o pa ta mag-prepare. Hindi kita kapatod sa aton kabuhi. No, hindi naton mapatod kay waay kita kahibalo san o kuhaon sang Dios ang ining hulam nga kabuhi. Any moment mag-abot si Mr. Kamatayon, what if nga wala ka pa kahinulsol? What if wala pa na-establish ang imo relasyon sa Dios? What if wala mo pa nabaton si Kristo? Wala mo pa gintuuhan si Kristo Jesus? Anong matabo sa imo? Mangin kaangay ikaw sining tawo nga manggaranon. Nga hindi niya pwede i-give up ang iya mga pagkabutang. Nga gusto sang Dios pabayaan. Nga gusto sang Dios talikdan. No? Kaya kung na intindihan lang sa sining manggaranon o todabyan, kung sino si Ginoong Hesus, kung nakilala yagid si Kristo Jesus, no? Kung gituuhan niya si Kristo nga Dios, no? King of all kings, Lord of all lords, kung nagtuo siya, i-give up yan ni tanan ang pagkabutang niya. Kaya ang mga manggad nga naangko niya kaangay lang sa isa ka baso nga tubig. Kung nabalaan niyang kamatuoran, buyan niya ina tungod si Jesus, owner of the universe. Tagtuga sa langit kag duta, tag-iya sa tanan nga butang, tag-iya sa ngaton kabuhi. Sa tanan nga mga resources naton, halin ini kay Kristo Jesus. Kung iya ini nahibaluan, hindi siya magduha-duha nga tumanon ining gipabuhat sa iya ni Ginoong Hesus. Nga man, kay kung buhaton niya na kag magsunod sa kay Ginoong Hesus, ang isa ka baso nga tubig nga manggad niya, bisan pa ang bilog nga kadagatan, ihatag sang Dios. Kung nabalaan niya, kaso ining tawo, walay pagtuo, walay paghigugma sa Dios, ang iya panguna-una, na sintro sining manggad, nagakawili siya sa mga butang nga iya makita, sa mga butang nga iya naangkon. Amo ining rason nga hindi iya na mag-give up, hindi niya pwede ipanghatag, hindi niya pwede talikdan, hindi niya pwede pabayaan. Tungod wala siya pagtuo. Hindi niya kilala si Ginoong Hesus kung sino si Ginoong Hesus. Amo man kita sina, kung hindi naton lubos kilala si Ginoong Hesus, wala kita'y pagtuo sa iya, wala kita'y paghigugma kay Kristo, kaangay kita, sining tawo nga manggaranon, hindi man naton mahimo i-give up ining mga butang nga aton na anda na, ining mga butang nga aton na sanaya na, bisan nabalaan naton nga sala, pero sigiho naton, okay lang, kay happy ako sini. No? Kaangay kita sining manggaranon. Nga hindi pwede talikdan, hindi pwede bayaan. Pero ang gusto sang Dios, i-give up na, bayain na, ibalik na kay Satanas. Kaya ang tanan nga kalautan, ang tanan nga bisyo, ang tanan nga kalainan, no, ang tanan nga immoralidad, halin ina kay Satanas, ibalik ina kay Satanas. Hamal ni Kristo, kung nabuhat mo na ina, sunod ka sa akon. Kaysa sini nga paagi, mangin manggaranon ikaw sa langit. That's the time nga maangkon mo ang kabuhi nga walay katapusan. It's because nagtuo ikaw kay Ginoong Hesus. Ginkilala mo siya, gintuuhan, ginbaton mo siya nga imo Ginoo kag manluluwas. And then ginhigugma mo gid si Kristo Jesus to prove ginsunod mo gid ang kabubuton sang Dios. Ginbayaan mo na tanan nga kasalanan. Gintalikdan mo na ang tanan nga kalautan. No, wala ka na naghimo sang kalainan sa imo isig kapariho. Kundi ang imo panguna-una
Naga-look forward ikaw sa kaayuhan sa imo utod. That's the time nga gintuman mo ang sugo sang Dios, nga ginhigugma mo ang imo isig katawo pareho sa paghigugma mo sa imo kaugalingon. Amo man kita sina. No? Hindi man kita gusto nga halitan, hindi man ta gusto masakitan, hindi man ta gusto nga gubuon. Una mo inang aton balatyagon, buhata man sa imo isig katawo. Kay ang imong huna-huna, kaayuhan sa imo kaugalingon, huna-huna man ang iban, huna-huna man ang kaayuhan nila. Kaya mo ining kalipay sang Dios. Kag deserve ikaw, sining promisa sang Ginoo, ang kabuhi nga walay katapusan. So I hope nga nangin masanag sa aton ang ining kamatuoran, no? Nga paagi gali sa pagtuo ta kay Kristo Jesus. Paagi gali sa pagbaton naton sa iya nga aton Ginoo kag maluluwas. Nangin anak ako sang Dios. Kay anak na ako sang Dios, isa ako sa manunubli sining saad sang Dios. Kabuhi nga walay katapusan. Kag ang iya ginharian, isa ako sa makasulod. Kay hambal ni Ginoong Hesus, ang tao lamang nga nagatuman sa kabubuton sa ngamay, amo ang makasulod. Amo ang masakop sa paghari. So I hope hindi kita magduha-duha sa paghimo sang desisyon. Abyan, hindi ani aksidente nga ikaw nakabati sa sining mensahe. Hindi ini aksidente nga nahibaluan mo ining kamatuoran. Amo ni galing seguridad, amo ni gali ang buhaton ko para masiguro ko gid nga kung mapatay man ako ang akon kalag, mapalangit. Kag hindi na ako maimperno. Ang akon kalag hindi na matagbong sa imperno. Tungod may kabuhi nga walay katapusan, kaupod kay Kristo Jesus. Kinahanglan nga maghigugma ako kay Kristo to prove sa pagtalikod sa tanang nga kasalanan kag pagsunod sa kabubuton sang aton Amay sa langit. Mga muyo kita. Amay nga langit nun, Diyos nga labing balaan, Ginoo madamo nga salamat sa sining kamatuoran nga amon nabatian, amon nabasahan sa balaan nga kasulatan, sining Biblia. Salamat Lord nga nabuksan ang amon panguna-una. Salamat sining kamatuoran. Abi ko ang kaluwasan, ang kabuhi nga walay katapusan, maangkon ko paagi sa akon paninguha, maangkon ko paagi sa mayong buhat, paagi sa pagsunod sa mga kasuguan. Abi ko amoy ning paagi. Abi ko sa pagbautiso, maluwas ako. Pero hindi gali, bisan kapulo pa ako bautisuhan. Kung wala ako'y pagtuo, wala ako'y paghigugma kay Kristo, hindi ako maluwas. Hindi ko maangkon ang kabuhi nga walay katapusan. Kaya mo gali ining kamatuoran. Ginoo, salamat sa imo nga pulong. Salamat, Father God, sa balang Espiritu nga naga-empower sa ako no Dios. I hope nga ang Holy Spirit naga-work out sa tagsa katagipusoon sang tao. I hope, Lord God, nga ang tagsa-tagsa willing nga magtuo kag magbaton sa imo bilang Ginoo kag personal nga maluluwas. Nabalaan namon nga ang kaluwasan individual hindi pwede masakop, kundi ang kaluwasan personal. Gani Ginoo, I hope nga ang wala pa relasyon sa Dios, ang wala pa nakabaton ka nagtuo kay Kristo sa sini nga gabi, Father, tandugon mo sila nga sila maghimo sang desisyon nga batuno nila ikaw, tuuhan nila ikaw bilang Ginoo kag maluluwas. I-bless Ginoo ang tanan nga naga-view sa sini nga gabi, ang tanan nga mga followers, mga subscribers nga
subaybay gid sining programa. I-bless Ginoo sila kag ang ila panimalay. Padayon ka magatipig sa amon kabuhi, i-bless ang pangabuhian. Ikaw magpakamaayo Ginoo sa amon tanan. Gani Father God, tungod ikaw ang mahigugmaon kag maluluyon nga Dios. Ginabalik namon Father ang mga pagdayaw, paghimaya, pagpasalamat. Kag iniamon ginabalik paagi sa imo bugto nga anak nga mo Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. So, madamo gid nga salamat Brother Big sa mensahe nga gindala mo subong gabi. Gusto ko lang pasalamatan ang tanan nga naga padayon sa pag-view sa aton nga Facebook Live. Ini nga live mabatian man ini sa YouTube, mapanood nyo man ini. Amo lang gihapon no ang tingog sang kaluwasan. So makita nyo ni sa YouTube, paki-subscribe lang para updated ka mo sa mga video nga gimpost namon sa YouTube channel. Madamo gid nga salamat sa inyo kag mayong gabi.